Kaag sa good vibes. Tigayon na nga nabalik ang Shih Tzu nga si Sander sa isinitag iya nga isa ka manunudlo matapos nga ginkawat. Paano? Yaring report ni Nico Delphi. Hindi mahimuos ang Shih Tzu nga si Sander samtang nagasakay sa salakyan sang iya fur parent nga si Glenda Sobrevilla papauli sa balay sa barangay Alihis sa Bacolod. Sa iya pag-abot, wala man makapugong bisan ang iya kasubo nga Shih Tzu nga si Tiana na nagdugsing gilayon kay Sander. Nagligad lang nga Webes ang nangayos ang bulig sa katapos ang Animal Rights Group ang maestra nga si Sobrevilla sa ginkawat si Sander sa ila balay. Nakuhaan pa sang CCTV video ang isa ka wala makilalaan nga babae nga nagkuha kay Sander sang ining magwa sa ilang nga gate sa barangay Alihis ang nagligad nga Pebrero 25. Ako okay siya sir, do nagbalik ng iya nga kapag sick. Oo, kanami na sa iya nga wiggle-wiggle sang tail ya. Sang Biyernes ang gabi, nagchat sa iyang nagsapupo kay Sander. Gani insigida man siya nga nakikita para mabawi ang iya hinuptanan. Suno kay Sobrevilla, ang Shih Tzu ang ginbaligya sang babae sa amo sang nagsapupo kay Sander. Well, gin-sure ya sa akon kung ang akon nga ito may cherry eye na blaster. So, sinin ko may ara na siya. And then yung picturean niya, pagkakita ko po, naghibig ko sir. Siya ganyan si Sander. So, amo to siya ang big help. Giguro nga na-feature ko pala sir. Labi naman yung kalipay sang pamilya Sobrevilla nga nakaupod nila liwat si Sander. Pero hindi man malipod nga sa natabo, may kahadlok na si Sander nga magwa pa sa ilang nga gate. Happy gin sir, at the same time, though medyo wala na ko ga-worry kung paano situation niya kay Tiara na makita ko na sa akon. Ang Community Animal Rescue Efforts o CONCARE, ang grupo nagbulig para liwat nga makabalik sa fur parent si Sander. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.